Jan, good afternoon kag sa aton listeners. Mayong gabi sa Yes, thank you so much, good attorney. No, you have an press release advisory sa publiko. May ara attorney pagsaka sa generation o kung sa ginangkabi naton residential rate sini nga bulan sang Mayo. May ara kita ginakasubo gidaton, may ara kita sila nga increase to. Malapit 33 sentibos ang ato niya pagpasaka. Attorney, ano mga factor, anong mga rason kung nga may ara kita pagsaka, no? 3 pesos masulusobra gid. Basically, ang influence sa mainit ka panahon, kag kakulangan sa supply sa kuryente. No? Kung sa damlag pa, madumduman ta, mga 17 ka power generators ang nag-shutdown, nag-force outages sila. Nagtuga ini sa malipis nga supply, kag tikod nipis ang supply sa aton generators, ang tendency masipa ang masaka ang ato nga presyo tungod sang that the law of supply and demand, no, amo lang nagadikta sa merkado. Kag ang masami kung wala ang mga base load nato ng mga planta, ang nagasalo ini mga diesel ng mga planta, so mas mahal ang iya sila gina-generate ka power. Okay, but sing attorney, do kumbaga nangita augmentation, additional power, something like that. Iya, ang aton nga merkado, makolekta na siya sa mga pwede niya padalaga doon, agud mapudaan ang supply sa aton nga grid, no? Ang kinaglalod sa aton nga mga distribution utilities. Okay. Tanan nga distribution utilities, subong nag-supplier sila nga klase ka senaryo, no? Ang mataas ka rate sa aton nga electricity. And because sini, diri nagasulod nga nagsaka ang generation charges, do mo sina ang matabo. Yes, actually, John. Attorney, talas, ang generation charges nga ini, ano ni siyang composition niya naman? Paano nato mabalaan nga, okay, diri gali amo ni sa mga generation charges naton? Kung makita mong bill mo, may tatlo na ka part ka klase ito. Generation charges, ang transmission, ang distribution. Ang generation, amo na siya ang ginabakal nato supply gikan sa market kag sa mga may kontrata ta. No. Ang sila nga nature, pass on na siya. Pass on mo sila ginapasa nato sa consumers. Si Sineco, wala na nagadugang, wala man siya nagabuhin kung ano ang presyo charge sa aton. Kaupo na ang value added tax. Amo na ang aton sumahan kag depende sa imo nga volume, kag amo na siyang ginapartida sa kada consumers, no, fixed rate. So, gabay-baylo lang siya sa kada bulan. Okay, hindi rin sila consistent. No, hindi na siya. Ato ining generation charge, amo ni siyang rason man kung nga ang price, no? Example, bang wholesale electricity nga spot market, ang wisdom nga ginakuha naton, amo na nga nagataas man kagamahal. Yes, kay kung kulang ang imo supply kag kadako sa demand, tendency ang presyo mo masakat pag presahan sa merkado nga madagadalaga ng iban nga mga independent power producers, usually mga diesel plant, no. Kag amo na sila ang saka sang presyo, kay hindi man pwedeng sakripisyo mo ang imong merkado sa wala sang kuryente, no. As much as possible, kung pwede pa lang 24/7 itagaan mo gid supply ang imong bilog nga area nga malabutan sa imong facilities. Okay, from generation charge nga mo gid medyo nag-spike gid sa attorney subong di blado nagsaka gid man. And then we also have another kung check nato ng breakdown, may transmission kita. How about the transmission charges, attorney? May ara man na movement dire? Wala iya na apektuhan ang atong transmission, kasubong man ang distribution, wala na apektuhan. Kaya ang distribution charges natin sa Sineco, since 2010 as is ni siya, no? Correct. Wala sa tagdog. Kadtuan ta attorney ang system loss which is part of the breakdown. What does it mean when you say system loss ang technical kag non-technical, attorney?
Ang systems loss, may ara siya sa cap. Busi lang hindi ka pa sobra dira, no? Ang sakay Sineco, 8.25 na. So, in excess of that, hindi ka pwede ipasa mo sa mga consumers. Mm. So, i-subto na ni Sineco ang above the cap is iyan na subto, no? Oo. So, may regulasyon sila na ang system of loss, resulta din siya sa pagkadula sa kuryente kaya hindi mabaligya, no? Gibakal siya, hindi mabaligya tungod sa number one, ang technical, no? Losses sa pag-transmit ng power from generation to transmission to distribution, no? But from the point of delivery sa transmission, amo lang na ang pwede mo sumahon, no? Kaga mo pwede mo ma-charge sa consumers. Okay. But not more than the cap na 8.25%. 8.25% of the total. Yes. So amo na siyang 1 peso and 19 centavos. Yeah, kung makita mo na da. Ang basi we are referring sa aton nga DSM ang distribution. DSM. Ano siya dito sa systems loss. That's one. And then the same with the government charges, no, attorney, no? Gina-add on sa naton sa monthly nga rate. May dabo tada ka charges. No, number one, value-added tax. May ara kita action dyan. May ara man da ang ginasubsidize naton ang renewable sa solar bala ang feed-in tariff. Subsidize pala talaga consumer. Meaning ang consumer gahatag tada sa mga amo sina. Yes, there's a certain percentage kinakadto na siya sa mga generators ng solar. May gyapon ang konsumidor, no? Even kini ito mo na balabala sa iba ni nga system loss technicality pero bisan kini consumer gabayad na sa kung may mga guba something like that. Bali that is to encourage sa mga power producers sa solar nga i-augment ang ilang rate, no? Kagitagaan sila sa fixed tariff. Oo. Sige. For the last question, attorney, kabalo ka, basta ganun may increase, many might be able to question this. Under the authority of NEA ang Sineco, ang NEA may ara man attorney advisory allowing Sineco or any other cooperative nga magpatuman sa panibagong increase? It's not actually allowing, but it's just a matter of course. Okay. Hindi, wala control bisan si NEA sa rate. No? Dictated din siya sa market. Kag sa behavior sa ato nga power supply and demand scenario. So si NEA nagpagawa sa advisory, gina-explicar niya ang kung nga ang nagsaka ang aton sa mga generation rate. Nag-explicar lang siya kaya hindi na bagod sa kagustuhan ni Sineco kung sino ba nga electric cooperative like Noseco sa south, Noneco diri sa norte, kag sa ibang pagid ng mga almost this is a nationwide actually scenario nga nagsaka ang rates, no? Private man o kung electric cooperatives nag-timbuok kin sumuong presyo. So amo na ginapagwa advisory si NEA nga wala si ka ang tanan sa desisyon ni Sineco o kung sa sitwasyon niya subong kundi dikta ini sa market, so that we have to embrace because if worse kung wala lagi ta sa supply, so kay damo maperwisyo kag damo negosyo magkalapirde. Ano siya, temporaryo lang di, kasi next month, manubo man yung presyo ta, kabay pa ang sa bahay ni Sineco, ang Energy Development Corporation sa diin, may ara kita 20 megawatts nga ginapaabot nga delivery, no? Kag ini na-fix din presyo si di, kag wala si value added tax, makadako gini siya mahimo sa aton nga composite nga price sa palabuton nga June. Kabay pa, no? Attorney, with this development, anong aton nga abiso or advice, tips, no, para sa aton mga konsumidor so that we could save energy probably or save even, no, sa budgetary plan naton nga requirement? This is really tough, no? Especially kainit sa panahon, no? In fact, we experience ang pagsaka sa demand sa kada panibalay. So the only thing that we can encourage everyone is
minimize ang user kuryente. No? Well, it's really hard, no? But kung makaminimize kita sa aton nga volume usage, bisan mataas-taas ang rate, hindi madako ang aton nga ang impact ang presyo, no? Kaya duwa man lang ning drive si mo ang imo nga consumption kag ang imo nga rate, no? That's why gasaka timbuok ang imo nga kabilugan ng balayran. Sige. Attorney Arnel Rapore, thank you so much, good attorney, for the explanation and making sure no nga in place ang tanandra in terms of the rate diri sa Central Negros Electric Cooperative. Good afternoon, attorney. Thank you, Sir Chad. Thank you so much. Action Reports, Afternoon Edition. Alas 5:48, Action Radio Philippines Standard Time.